Year 2013, sa maglaslas ang Super Typhoon Yolanda sa pungsod. Linibo ka mga pamalay ang nagkalaguba kag linibo man nga pamilya ang nagpenitensya sa ligom dulom sang madulang supply sang kuryente. Pero sa bulig sang Sustainable Energy and Enterprise Development for Communities, ukon SEED4COM, amat-amat nga natagaan sang kasanag ang pila ka mga komunidad, ilabi na mga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA diri sa Visayan region. Inipinaagi man sa Solar Lights Project sang non-government aid organization. Sa Negros Occidental, pilaman ka mga residente nga nahalitan sang Bagyo Odette ang nawadan sang supply sang kuryente tungod sang lapnagon nga brownout sang 2021. Ganiupod man sa simbahan, ginlunsar sang SEED4COM ang Eco Tabang Solar Light Project sa syudad sang San Carlos. Ganing pila ka mga residente sang Sitio Medina sa Barangay Rizal nga hindi malabutan sang linya sang kuryente ang nakaangkon man sang kasanag halin sa Eco Solar Lamps. Atong push for renewable energy wherein we train communities, schools nationwide na makahimo sila og solar lamp using PET bottles and electronic parts. Gintudloan man sang organization ng mga kabataan, ilabi na mga volunteers sa paghimo sang Eco Solar Lamps. Mismo ang ginatos ng mga volunteers sang organization ang nagaobra sa mga solar lamps nga himo sa solar panel, batteries kag recycled plastic bottle. Solar Hero of Light naabot na ta all over the Philippines. So we empower communities in order for them to transform their lives through different partnerships, collaborations by local government, companies, NGOs, and other groups who are willing to engage with communities. Iban sa ila, nagsugod naman tudlo sa iban pa nga mga institution para magdamo ang ginakabig Hero of Light sa mga komunidad. I was trained by SEED4COM on how to assemble these solar lamps. From then on, I also used the learning I got from that training to my students, and then eventually the solar lamps that we assembled, we were able to donate them to our students who do not have the access to electricity. And also some of those assembled lamps were given to fire-hit victims in our city. Si Dan nangin scholar anay sing isa man ka organization hasta nga nagtrabaho siya sa isa ka technical school bilang technician kag nangin volunteer. Sa tuyo nga makabulig man sa mga nagakinahanglan, gintukod niya ang SEED4COM nga nabase sa Cebu City. So it's more on those people who had help, and then since we are help, we also pay forward. Ang organisasyon ang karon isa man sa mga nagapanguna sa pila ka mga coastal cleanup activities kaupod ang mga local government unit kag environmentalist groups sa probinsya. May mga partner organizations man sila nga naging kaupod sa ginlunsar nga Eco Brick Project sa Bacolod kag sa Banwa sang Vallehermoso sa Negros Oriental. Ang Eco Bricks ang alternatibo nga material sa construction projects nga ginagamit man sang grupo sa paghimo sa mga school benches kag plant box. Sa sulod na sang 8 ka tuig, ginatos ang mga napasanag nga pamalay sang SEED4COM sa Visayas kag Mindanao. May mga nasugdan man sila nga mga bamboo fish cage project kag seaweed farm project. Nag-provide tag mga fish aggregated device, helping them in seaweed farming in Camiguin, in Camotes, so daghaning mga isla sa Dinagat, for example, as far as Guimaras, mga seaweed, community farms, mangrove planting. Tuyo nila nga sa bulig man sa mga partner organizations, mapasanyog pa ang mga sustainable livelihood program sa mga komunidad. We encourage more volunteers to be part actively and create more ripples in your community. So we are just here to help you start your own ripples. Tuyo nila nga sa bulig sang pila pa ka mga partner organizations, mapasanyog pa ang mga sustainable livelihood program sa mga komunidad. Sa karon, nagapakigbahin man ang SEED4COM sang USAID Philippines kag Foundation nga nagatuyo maghatag sang maayo nga internet access sa mga GIDA areas sa Visayas. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.